Grade 8 students sa Potota nag-viral matapos naglisensya nga ma-absent agud makatrabaho para sa Iloy nga naga masakit. Ini ang gitutukan ni Tess Ordales. Matutom kag mapisan. Ini ang paglaragway sang manunudlo sang Palanggia National High School nga si Ma'am Nelly Chiquito kay Yuan nga iya estudyante nga nag-viral matapos nagsulat sang excuse letter para kay ma'am nga nagalisensya nga hindi ni kuno makaeskwela bangod kinahanglan magtrabaho. Sa Potota na nagatiniri si Yuan, malayo siya pamilya sa Iloilo City agud makapadayon sa pag-eskwela sa bulig sa niya amo nga may poultry farm. Naintindihan ni Ma'am Nelly ang sitwasyon ni Yuan, rason nga sa masami kuno ini gin-excuse akod kinahanglan nga magtrabaho. Gin-post si niyang excuse letter sa social media agud maghatag sang inspirasyon sa mga estudyante. Nalipay ini nga naging palaagyan ng post agud mabuligan man si Yuan. Ang mga tao, balaan ko, naghatag ni sila bulig kay hindi lang tungod nga naluoy sila kay siguro nakarelate man sila sa ilang kabuhi nga sa una amo man ni sila. Suno naman kay Yuan, naluoy gid siya sa sitwasyon sa Iloy rason nga naglisensya ini nga mag-absent sang tinalikdan nga Setyembre 26. Pinot yang dugan kag sakit yang likod. Gaigda na lang sa kuno nga gaigda. Tay naglisensya ko kay ma'am nga ma-excuse ko para makapuli sa Iloilo. Madamo pa sang handom si Yuan para sa pamilya. Lakip na diri ang manginis sa kasoldado agud makabulig sa mga nagkakinahanglan. Rason nga matuon gid ni kuno sang maayo bisan ano kapigado. Sila mag-dinungon. Panay, sigilan sila gyapon sa pila. Kay ara naman tanan sila. Maging grateful ta na, thankful ta na kay may mga tao nga willing magbulig ka na. So, waay itrason nga hindi na doon matapos ang anang pag-eskwela. Humalin sa nangin viral ang post, madamo na nga may bulawanon nga tagipusoon ang nagpalabot sang bulig para kay Yuan. Upod kay Cirilo Renduque, Tess Ordales. 1 Western Visayas.